May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadudong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pag sumubabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Peace of mind. Ini ginatanyag ni presidential candidate Isko Moreno sa mga Negrense sa iya nga pagkampanya. Mga balota nga gamiton sa pinili ay nagabot na sa Negros Occidental. 3.4 million pesos nga sabu na kuha sa suspect nga nagagamit sa food delivery service sa pag-deliver sa illegal nga droga. Bago bukas nga kapihan sa DSB, ginhold up. Kag sa good vibes, bumbero nag-uli sang cash, cellphone kag gadgets nga na-recover sa fire scene. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, health expert nagakabalaka sa pagtugot sang COMELEC sa mga botante nga mayara sang COVID-19 symptoms nga makaboto sa mga polling center sa election day. Bisan ang mga COVID-19 patients nga yara sa isolation pahanugutan sa COMELEC nga makaboto sa mga ginatalana nga isolation na polling precinct sa May 9 national kag local elections. Ang COMELEC ang maga-install man sang body temperature scanner sa mga polling centers para ma-isolate ang mga botante nga may COVID-19 na symptoms. Pero may pagkabalaka diri ang mga health experts, kaupod ang mga health officials ng Department of Health. Para kay Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong, dapat hindi anay magwa ang mga may COVID-19 symptoms, ilabi na ang may hilanat para magboto. Pero kutob sa mga botante nga makuhaan sang 37.5 degrees Celsius pasaka nga body temperature, iga-isolate na sila kag ibutang sa mga IPP agud makaboto suno sa COMELEC. Siyempre pag may lagnat, hindi po pwede. Okay, gano'n lang tayo. Pag may lagnat, on the time. Pero kung wala naman lagnat, pwede naman. Total, may temperature check. Tingin ko pwede na yan sa ngayon. Habang wala pang surge. Any other... Sa number 9, DPWH nagpangayo sa Pasay luhag nagpasalig nga mapadasig ang paghuman sang dululungan nga mga road kag drainage project sa Bacolod City. Sa sabatang ginpadala ni DPWH District Engineer Jaime Javellana sa katapos sa sanggunian panglungsod, iagid pasalig ang hugot nga koordinasyon sa Bacolod Traffic Authority Office kag mismo sa konseho agud nga mapaganhagan ang huol sa trapiko nga natugas ang apat ka mga major road and drainage project nga ginapatuman sa pila ka mga lugar sa Bacolod City. Nangayo sa pasaylo si Javellana sa kapaslawan nga mag-coordinate sa mga natungdan kabangdanan nga wala man gilayon makatalana sang traffic enforcers ang bitaw sa mga lugar nga may proyekto sang DPWH. Ginpasalig niya man nga mapadasig sa mga contractor ang paghuman sa mga proyekto nga nagabalor sa masobra sa 200 milyones pesos. Disyembre, ginapabot nga matapos sa mga contractors ang DPWH ang mga simultaneous road and drainage project. Pero kung maayo ang lakat sa panahon, ginalauman ni Javellana nga mas temprano mahuman ang mga proyekto. Sa number 8, pinaagi sa Bacolod City Justice Zone, ginalauman nga mapahaganhagan ang pagginutok sa mga bilanggo sa mga BJMP facilities. Ang backlog cases ang isa sa mga rason kung nga may pagginutok sa mga BJMP facilities sa Bacolod City. Suno sa kay Executive Judge Raymond Joseph Javier sa Bacolod Regional Trial Court, 80% sa sining mga kaso ang drug-related. Pinaagi sa Justice Zone, tuyo nila nga mapadasig ang pagdesisyon sa mga kaso nga pending sa korte para ma-decongest man ang mga BJMP facilities. Kainay sa ka-strategic planning ang ginhimo sa mga katapos sa Go Just o kung Governance Injustice nga ginatapuan sa nagkalain-laing nga mga sektor sa idalom sang justice system kaupod ang European Union. Ini para maistoryahan kag mapangitaan pagid sang iban nga mga pamaagi nga mapadasig ang pagwa sang desisyon sa mga pending nga mga kaso. In our 3 jail facilities in Bacolod City, we have 1,500 plus inmates, persons deprived of liberty who has pending cases all in court. So
Just imagine, you have 1,500 PDLs being tried by our court. So you multiply that, so more or less that's 3,000 to 4,000 cases already. They do focus on whatever problems they feel they have, and these issues you mentioned, the backlog of cases and the congested prisons, are obviously some of the key problems that you find in all the justice zones. Currently there are 8 justice zones around the country. Sa number 7, ka mga banwang syudad sa Negros Occidental may 0 COVID cases. Sa April 27 nga report sa Provincial Incident Management Team, 891 ka mga banwang syudad sa probinsya ang may 1 o 2 ka active COVID-19 cases nga na-report. Ini naganakip sang Carlota City kag Talisay City nga may tag-2 ka kaso. Isa naman ka active nga kaso sang COVID ang na-record sa Bago City, Binalbagan, Cadiz City, Escalante, Kabangkalan kag San Carlos City. Sa April 27 nga report, napulo ang active cases sa Kabilugan kag 2 ang na-record nga new cases. Samtang padayon ang paghaylo sa Provincial Health Office sa mga wala pa makapabakuna nga magpabakuna na para mapunggan o kung napangapilan ang kaugalingon kontra COVID-19. Nagpadayon man ang booster shot sa karon sa may mga comorbidities. Damlag pa, nagpaandam ang Octa Research sa posible pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa pungsod sa tion nga magsunod na ang subvariant sang Omicron sa pungsod. Sa number 8, bag-o bukas nga cafe sa Don Salvador Benedicto ang gin-hold up. Customer na ulamid pa. Gin-hold up sang kagabi isang 4 ka wala pa makilalaan nga persona ang isa ka bag-o lang nagbukas nga cafe sa Barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto. Sunod sa PNP, sakay sa 2 ka motor ang 4 ka persona kag nagpakuno-kuno pa nga customer kag nag-order. Dugay-dugay sila ang nagdeklarar na sang hold up. Nakuha sa mga suspect ang 13,000 pesos nga cash nga benta sa cafe kag ilaman nakuha ang 20,000 pesos nga cash sang isa ka customer. Pada ng investigasyon sang PNP angot sa identity sang mga suspect. Sa number 5, empleyado sa Cadiz City Hall, gintiro samtang nagapaligo. Suspect, empleyado man sang syudad. Pinasunang empleyado sa Cadiz City Government nga si J. Michael Sequito matapos gitiro kahapon sang iaupod man nga empleyado sang syudad. Na-assign sila nga duha sa City Legal Office. Sa investigasyon sa PNP, nagapaligo lang sa bomba si Sequito malapit sa ilang balay. Sa ginali mag-abot ang suspect nga si Kenji Piamonte. Kagiliyon na lang siya nga gintiro. Giliyon man siya nga gidala sa ospital agud mabulong. At large sa karon ng suspect. Ginahibalo pa sa PNP kung anong motibo sa pagpariro sang suspect sa iyang upod sa trabaho. Sa number 4, 3.4 million pesos nga balor sang iligal nga droga na recover sa buy-bust operation sa Banago. Isa sa mga suspect ginagamit pa ang food delivery service para sa pagbaligya sang iligal nga droga. Arestado sang kaagahon ang mag-amay nga Sunny Boy Ginoohan kag Sandy Romero pati na ilahimata nga si Rudy Talabon matapos makuhaan sang tunga sa kilo nga shabu sa buy-bust operation sa Puro Katilingban, Barangay Banago, kaina sang kaagahon. Ginabulubanta nagabalor sa 3.4 milyones pesos ang nakuha nga shabu sa mga suspect. Sunod kay Pulisa Lieutenant Jovem Mugato ang pamuno sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod, lunsay mga drug personality ang naaresto kag ila ginakabig ang 25 anyos nga si Romero nga high-value individual. Dugang pa ni Mugato, nagatrabaho bilang food delivery rider si Sandy kag iya man ini ginagamit nga front sa pagkuha sa pagbaligya sang iligal nga droga. Ginpahayag man ni Mugato nga gikan sa gwa sang Region 6 ang ilang nga mga items. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9164. Sa number 3, padayon sa gihapon ng local absentee voting kag buwas magatakop na ini.
Kalabanan sa mga nag-avail sa local absentee voting mga katapos ang militar kag PNP. Sa datos ng COMELEC, may masobra sa 2,700 ka mga katapos ang PNP, Army, Bureau of Fire Protection, DILG, DepEd, bisan pa media ang nag-avail sa local absentee voting. Sila ang nagboto sa mga gindesignate nga tanatapan. Patag ni Acting Election Supervisor Roberto Salazar, ini ang sa idalom sang Committee on Local Absentee Voting. Mismo sa adlaw man sang eleksyon, ang isipay sang boto. Manual voting ang ginapatuman sa local absentee voting. Kag presidente, vice-presidente, 12 ka mga senador kag isa ka party list group ang sarang maboto sa local absentee voting. Ipuno na, no? Tapos ang office mismo nga nag-conduct sang local nga nag-conduct no sang local absentee voting, siya na ang mapadala, no? Sang balota dito sa Committee on Local Absentee Voting, no? Sa Intramuros, Manila, no? Sa aton election contest and adjudication division department, no? Sila nang in charge, no? Tapos nag-create man na sila sang special board of election inspectors, no? Or special electoral board, no? Para nga mag-isip, no? Kahit manual ang counting, sini kay manual ballot ang aton ginusar, no? So on the day of the elections, amo man ang pagbukad nila sina. Sa number 2, nag-abot na sa probinsya ang mga balota para sa May 9 elections. Kagabi pa nag-abot ang balota suno kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar nga nagsilinman nga sa karon padayon ng sorting kag segregation sa mga balota sa Negros Food Terminal. Ini sa pagpasiguro nga mapadala ang eksakto nga mga balota sa mga kabanwahanan kag syudad. Siliman nga semana iga-deliver ang mga balota kung sa diin ini ang pagabatunon kag iga-custody sang tagsa ka municipal kag city treasurer. Ang PNP kag militar ang naga-secure sa mga balota. Mismo sa adlaw na sang eleksyon, ang actual counting sang balot sunod kay Salazar. Sa May 7 naman ang testing and sealing sa mga vote counting machines. May masobra sa 1.9 million ang bumuloto sa Negros Occidental, lakip na ang Bacolod City. Kag ginasegregate to check on whether, no, or not kompleto ang aton mga ballots, no. As to the exact contents ng ballots sulod sa isa ka box, no, po na siya equivalent sina ang number of registered voters man, no, sa kada class, no. Pero ang actual count niya sina will happen on election day pa, no. Kaya we cannot open, no, the ballot, the box of the ballot. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Peace of mind. Iniginatanyag ni Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno sa iyang pagkampanya sa Negros Occidental. Nakikita man siya sa kay Bacolod City Mayor Evelio Nardia nga first time nakikita sa isa ka presidential karon nga campaign period. May report si Nico Delfin. Mga hakos kag singgitan gikan sa mga supporters nga nakapula ang nagsugata kay Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno sa iya pag-courtesy call kay Mayor Evelio Leonardia sa Bacolod City Government Center kay Inas ang aga. Nandito kami uli. Talagang palalambutin namin ang bulalo. Hindi pa naman huli ang lahat. Sa ikaapat niya na nga pagbalik sa syudad para sa kampanya, kaupod niya ang iya ka running mate nga si Vice Presidential Candidate Willie Ong kag mga senatorial candidates nga sanday sa Mira Gutok, Jopet Sison kag Anay Agrarian Reform Secretary John Castraciones, kaupod man ang Mothers for Change nominee nga si Mocha Uzon. I'm offering to you peace of mind. With all the problems that we are facing, mahal na bilihin, mahal ng kuryente, mahal ng krudo, bahay, eskwelahan, ospital, ang dami natin problema. Kaya we cannot afford na magpatuloy ang away ng mga may kulay. Nahauna naman ini nga tion nga nakaupod si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia sa isa ka presidential candidate sa campaign period.
Pero iyaging klaro nga nagapabilin siya nga neutral sa bahin sang presidential elections. I stay neutral. Stay neutral din. He's a friend. So that's why we receive him here warmly. Ang others ay salamat ko dahil siya nga. Wala iya kong kontra paglagan ko National President sa Mayor's League. Magluwa sa Government Center, nagbisita man si incumbent Manila Mayor Moreno sa St. Jude Tadeos Parish Church sa Barangay Alihis. Nakikita man siya sa alkalde sang Banwa sang Binalbagan kag nagtambong sa isa ka mini concert antes ng isa pa ka natalana nga grand rally sa Bacolod City Public Plaza. And I will compete until the last day. I will compete sa nekaminibing ng laban hanggang dulo. Pero sa iyaman nga pagbisita sa Bacolod, nag-withdraw man sa pwesto ang local chairman sang partido nga si Anay Konsehal Ricardo Canotan tungod sang pag-bypass sa iya. Suno kay Tan, wala siya napahibalo angot sa campaign activities ni Moreno bilang party mate kag wala siya na respeto bilang chairman sang local party. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa vibes, cash, cellphone kag mga gadget nga nagkala-recover sa nga bumbero sa nagakasunog nga building ang gilayon nga nabalik sa Tag-iya. May report si Romeo Subaldo. Natabuan nga pagkadto sa South Terminal si F01 Glimmer Villacanas sa makalabay sa nag-aasu nga building sa corner sa Gonzaga kag Lopez Haina Lunes ang gabi. Tawag siya gilayon sa ilang nga base kag nakapahibalo nga may sunog. Gani, madasig nga nakaresponde ang mga bumbero. Nanawag sir. Pag nawag namon is ara at sige dara naman doon na. Dasig naman lang. Hilapit naman labasay Yes, na, sir, no? dapat naman lubisay na. Pag timing man nga pag layo ko man kami gawa mo nakita na namon ng kalayo. Then pag panawag namon, timing nga pag-abot namon sa scene, amo man ang ano nato ng peta na Grabing timing mo, sir. ka-timing gid. Nagbinuligay na sila sa mga volunteer groups nga unahon kuha sa ibabaw ang mga natrap nga mga persona nga yara sa 3rd ug 4th floor. Si FO Ronel Ivan Labansawa naman ang arson investigator. Pagsulod sa lugar sa sunog, ginapang usisa niya ang mga butang sa sulod sang building para mahibaluan kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa iya nga pag-usoy sa building, may nagalakitaan siya nga mga cellphone, gadgets, pati na cash. Iya inigilayo naging turnover sa nagarenta sa building. Nahangpan niya nga sa sininga sitwasyon, importante sa mga tag-iya nga ma-recover ang mga iningang mga bagay. Nakibot ko nga may nag-rain nga nagaba ko din nga wala ko daw ako assistant nga part may cellphone di kita kami dito nga laptop kag isa ka box nga may may node nga tablet sunod sa mind ko ti aloy man sa tao sunugan na kuan mo pa gisa pa way man tabi nagdako sa mo nang iyo nga mangwa sa hindi mo. Gani para sa kay Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rodeli Gaspi, dalayawon ang ginhimo sa mga bumbero kag dapat nga sundon sang iban. Commendable action, no? Nga dapat nga aton ini padayonon kag aton man ini tagaan sang commendation. Okay, isa ini kadalayawon bagay. Ang duha, amo man sadto ang nag-uli sang cash kag mga pagkabutang sa isa ka babae nga nasunugan sa Barangay Alihis sa Bacolod. Barb, kung ikaw nasunugan, ining cellphone, ining kwarta, ining mga importante anay nga bagay sa amo nga tiyempo, di ba? Tini, kung imagine mo na kaladula ng tanan sa imo, at least may nabilin pa kag nabalik pa sa imo. Oo, kag safe, nagamit gid. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.